drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Today is June 16. Webes kita ka ba ka-aksyon nga edisyon sa aton man nga pagpangalagad. Dali sa inyo pala tuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Kung aton balikan ang aton man nga kasaysayan ng warang gatas ang pungsod ng Pilipinas sa mga adlaw June 16 sa atong tuig 2020. June 16, 2020. Ang ginakabing nga beer tycoon, isa man ka politiko, public servant, mga ka-aksyon, kag isa ka businessman na si Eduardo Dandin Cuanco Jr. na nagpamuno sa San Miguel Corporation o SMC na isa ka food and beverage nga empire nga nagaproduce ang San Miguel Beer ang napatay bangod sa heart failure kag balatian nga pneumonia sa St. Luke's Medical Center. Kung naibaroan mga ka-aksyon nga si Cuanco nga nagsabi bilang chairman kag chief executive officer sang San Miguel Corporation sa malawig nga delikada kontinuig. Nagtaliwan si Cuanco sa 2020 sa edad nga 85. Si Cuanco mga ka-aksyon base sa pila ka mga dokumento na kapakita nga ini may net worth o kung may araabi sang propiedad o kung kwarta nga nagalabot mga ka-aksyon sa $1.1 billion. So na ini mga ka-aksyon sa Forbes list sang world billionaires nga may interest sa cement manufacturing, orchards kag isa ka farm and Australian wineries. May alabot mga ka-aksyon sa negosyo sa San Miguel Corporation. Iring SMC man ang ginakabig bilang pinakamalapad nga conglomerate o kung na kompanya balang kung sa rin sa sulod sina madamo pagid sang iban nga mga kompanya nga may mga negosyo diri sa Southeast Asia. Wala labot sa negosyo si Cuanco ang nagsulod man sa politika kag sa patag sang hinampang kag sang nagapalagiya sang tatlo tanan ka mga team sa Philippine Basketball Association sadto. Amo ni maka-aksyon ang San Miguel Beermen, Barangay Ginebra San Miguel kag ang Magnolia Hotshots. Sa piyak sila maka-aksyon nga kadalagan sa yaman nga lakat sa pamolitika kag negosyo. Maramo man sa mga kontrobersiya nga involvado si Cuanco. Ginpayang si Cuanco ang naghalin sa Pilipinas sang si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. ang nakakasa pwesto sang sadto People Power Revolt sang 1986. Sang siyang nag-exile ko nagalindri sa Pilipinas, siya ang ginpayag nagpadulong sa Estados Unidos kag Australia. Kung sa rin maka-aksyon sa sininagsagod sang mga kasapatan, ilabi na sa mga race horses o kon kabayo nga ginaintra sa mga karera. Si Cuanco sadto ang ginangot man sa 1983 assassination ni Anay Senador Benigno Aquino Jr. Pero mga legasyon magka-aksyon na pamatud-an kag ang Aquino family ang sangulihin nagpalayag nga hindi si Cuanco imbolbado sa sining nga krimen. Si Cuanco ang ginakusaran man nga siyang ibolbado sa hindi husto nga paggamit sang pwerte kadako nga pondo sa Coconut Levy Fund sang tion ni Marcos Sr. Ngayon tayo magka-aksyon na may tinutuyong pasanyugon ang industriya sang pagsagod sang mga lubi o kung coconut industry. Gin panginwala diri maka-aksyon ni Cuanco ang ining mga akusasyon kag wala giman siya ginpamatbatan nga guilty sa mangod sa mga alegasyon maka-aksyon. Ilabi na ang pagkuha sang mga propiedad sang tion sang Marcos era.
Si Kuwangko nabunag santong June 10, 1935 sa Panikitarlac. Sama ng pinagkakamuglangan nga bata ni Eduardo Kuwangko Sr. kag Josephine Murphy. Ang iailoy isa ka bata sang Irish-Canadian US Army volunteer nga nakapangasawa sang Pinay kag dari makaksyon nagdako sa may Bagyo. Samtang ang iyang amay naman ang bata ni Milicio Kuwangko nga isa ka Chinese descent. Pangkalibutan naman magkaaksyon. Kung natin balikan na maragtas naman sa bilog nga kalibutan, June 16 sa kada tuig ginahiwat man sa mga South Africans ang ginatawag na Youth Day kung saan ginakomemorar ining kaangay mabalasang pag-uprise o kon ang pagpakigbato sang mga South African nga ginatawag nila nga Soweto Uprising sa itong June 16, 1976 kung saan nilibo ka mga estudyante ang ginambush bangod sang apartheid regime. Ang Youth Day makaaksyon para sa mga South African nagapay tribute sa kabuhi sang sining mga estudyante nga nagpakigbato sang ilaman nga demokrasya batok sa mga mapigos nga mga individual nga nagaabusar sa demokrasya kag liberalization didto man sa South Africa. Sa 1995 ang bago na ilihir nga democratic government ang nagdeklarar nga ang June 16 amo ang mangin Youth Day makaaksyon para sa mga South Africans. Ining dalan dra sa ginatawag naton nga Soweto kung ang abbreviation sang Southwestern Township ang ginhimo makaaksyon sa mga informal settlement for the first mine workers sa tong gold rush sang late 1800s. Ini man naging popular para sa mga biyahero sa bilog nga kalibutan. Ilabi na nagabisita sa Vilacasi Street nga isa sa mga stops makaaksyon sang Johannesburg Political and Historical Tour. Kag isa man kabantog nga dalanon para sa duha ka mga Nobel Peace Prize winners nga si Archbishop Desmond Tutu nag-aanay presidente sang South Africa nga si Nelson Mandela. Madamo makaakson sa mga maayong nga nibuhatan kag mga palayag. Ang ay sila makaakson ni Nelson Mandela. The happiness of the human being must, in any society, be an end in itself. The empowerment of the ordinary people of our world freely to determine their destiny unhindered by tyrants and dictators is at the very heart of the reason for the existence of this organization. The great challenge of our aid to the United Nations organization is to answer the question, given the interdependence of the nations of the world, what is it that we can and must do to ensure that democracy and prosperity prevail everywhere? Our common humanity and the agents of the knock on the door of this great edifice demand that we must attempt even the impossible. Mayang hapon na kong inyong alagad sa kanginan Aksyon John Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa atong Pangulong Ginala. Nano ba na mga balabalita nga dapat inyo bantayan dari man sa itong ipagpangalaga dari sa itong tuntunan ng Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa aton headline, number 1, kampanya sang Emergency Operations Center sang Bacolod nagapadayon angot sa manubo nga turnout sang COVID-19 booster shots diri sa Bacolod City. Gobyerno lokal nagahingyo sa publiko nga kon mahimo magpabakuna na kontra COVID-19. Headlines. Sa ato naman nga headline number 2, himataas ang caretaker nga nakuhaan sang sabubala sa sulad sang San Carlos sa itong Lunes, Hunyo 14. Oy, nadakpan man sa Cebu. Asawa kag utod ni Baron nakuhaan sang napulo ka kilo sang suspected show o kon 68 million pesos worth ng illegal nga droga. Headlines. Headline number 3, delivery van sang sigarilyo ginhold up sa syudad sang Bago. 59,000 nga koleksyon kag personal nga kwarta nakawat sa mga kawatan. Ini ang katatlo na mga kaaksyon na kaso sang hold up sa probinsya sa sining nga semana. Kag ikaduwa naman kun mga kolektor sang sigarilyo ang paghambalan. Headlines.
Bitaw, sa aton headline number 4. Bitaw ginahulat ang kaundan sang resolusyon na ginaaprobahan sang konseho angot sa plano nga pagpadigayon sang night market sa Dalan Balesteros diri man sa may syudad sang Bacolod. Agod may baluan ang sistema nga ilaman nga patuman. Headline number 5, Program of Work sa rehabilitasyon sang dalan sa may barangay San Fernando, Sudad sang Talisay. Ginaprepara na sang gobyerno. Kato nga sang dalan sa mga lugar natipag bangod sang wala untat nga pag-ulan. Headlines. Ano naman headline number 6, 200 milyones nga pondo gikan sa DPWH ginatun-an na sa kundiin ibutang makaaksyon nga mga proyekto. Sunod naman kay Congressman Greg Gasatayas ang Lone District sang Bacolod. Mayara man 200 milyones pesos nga pondo gikan naman sa Department of Health. Headlines. Sa ato naman ng mga balita nasyonal, PNP nagapreparar sang lugar para sa patigayunon o para sa magpatigayon sang rally protesta kadungan sang inaugurasyon sang BBM Sara Tandem. Headlines. Pilipinas nagdaog sang isa ka puwesto sa United Nations Commission. Headlines. Nagpili sa masunod nga chairman sang Blue Ribbon Committee nagdepende pa sa mayorya sa Senado. Headlines. Tourism share sa ekonomiya sang Pilipinas nagsaka sang 2021. Headlines. Dugay-dugay aton manibaluon kasunod mga kaaksyon. Naging aprobahan sang Comelec in Bank ang substitution sang isa ka negrense nga abogada nga magpungko bilang tiglawas sang isa ka partiless group sa Kongreso. Siyempre siguro may diskusyon ay siguro sa part sa biktima pag sa ilorya pag sa suspect hindi na mo nagabuyan na istorya nakapuli na hubog ang mag-ibig na doon. Headlines. Performance of each LGU with respect sa ilang vaccination has always been critical, no? And it's the basis kung ano ang maging classification level natin, no? Headlines. Gusto na nila mag-withdraw. Anong mo? Kung information na kita kung diwa ka client mo, ano saan ko na sila? Kaya tawag ko sila kaya balo ko sila. Ang kubla ang dapat yun na kultaan. Hindi na siya magsulod sa bangkon. Ang title, wala na sa isla ng alam. Headlines. Siguro hindi lang basta-basta magbaton kung duwa-duwa ang bartan, no? Ang mas mayo na mag-analyze sa mga bills nga muna, mga crucial pala sa mga department store. Ang muna sa mga sagad, hindi mag-scan sang konta, may mga scanner, mga galing ibanda, no? So, hindi lang basta-basta siguro mag-agree sa mga transaction ng mga muna nga dihan may mag-daluhan na isang currency para sa mga biktima. Headlines. Siya nagkamba sa galing siya pa nagputang sa mga duga. Ito, siyempre, siya nga muna kuhaan, siya mo pa yung kaso. Siya nagbalik yan. Kung magagali sir, siya di sir ang ginadagdagan, siya di ka take good care sila na drugs. Oo, siya. So, manang ginamit ito sa buong sinuli siya na tao nagdagdag para konti kung ginihalin tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa itong pagpangalaga din Aksyon Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation sa inyo panatuntunan Hunyo 16, tuig 2022. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinaka mga bago nga mga balita, mga update nga natipon sa ato naman nga mga aksyon unit reporters, ato nga mga aksyon correspondent kag patrol reporters. Fielded na sila tagsa ka mga areas of assignment. Handa na magdulong sa inyo sa pinakauli nga mga balita, mga kaaksyon. Subong nga kahapon mga kaupod nato ng ato naman nga Patrol 2, ato naman nga Crosswind Patrol, mga kaupod nato ng puwersa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back sa piloto sa Patrol Aksyon Ninyo Bugina.
Padayon man ang atong pagbantay sa pinakauli nga mga balita nasyonal, balita international flash report, breaking news. Upod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay sa Tunaman nga News Center. Dahil naman sa Studio A Master Control,